Barado nga tubig sa dalan sa barangay Tabuk, Subaharon naghubas na pagkatapos nga gindiklag ang kanal. Mga residente dako ang pagpasalamat. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Ang ginareklamo nga ginabaha nga dalan sa boundary sa barangay Tabuk Suba kang barangay Kubay Haro kahapon, subong talalupang doon nga naghubas na ang tubig. Ganito man ang kalipay sa mga residente nga gilayon na aksyonan ang ila problema. Dapat tinalipay ko kay mamala ang mga kapuhan ko, ayaw na pag-agi nila da kay mamala na 100% na pasalamat to gid. Makayum-yung ka. Swerte. Salamat gid sa DMA. Siyempre malipay kay hindi ka na makatusmaw da sa tubig nga mahigko, wala na nakabalo kung may mga ihi pa da sang ilaga. Madumduman nga nagreklamo kahapon ng mga residente sa news team sang Marigna. Mahigko kag barado nga tubig sa nasambit nga dalan nga tuman gid ang perwisyo sa ila. Suno sa punong barangay, kilayo nila ginkaduan ang lugar kag gindeklag ang kanal. Didto na tukiman nga may mga sebo ang kanal rason sang pagbara sang tubig. So nakita ang kanal nga puno gali sang puno sang sebo. So far subong ya ginbayanihan. Kung ginbululigan man kag ginsuhulan ang tawo man nga nagaubra sang para matapos na lang balada ang flooded nga nga tubig. Suno kay Padilla, nakasugilano naman sila sa punong barangay sang Tabuk Suba kag plano man sila nga magpatigayon sang separado nga declogging sang kanal kung may budget na. Apisar naghubas, talalupang doon nga may mga gamay pa nga tubig sa gihapon. Inibangod sa mga linya sang tubig sa mga konsumidor nga nagalik. Sa subong nakita nyo man nga nagabasa pa because sang mga linyada man sang pumuluyo Manila. So sila nagid lang naiaguro yaman kay Madumduman nga nagpasalig ang Metro Pacific Iloilo Water nga maghahatag sang technical assistance sa mga pumuluyo agud matumod ang mga nagatubod nga linya sang tubig kag hindi na magbaha ang dalan. Upod Kirmel Porquia, Kim Salinas. 1 Western Visayas.